Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga ang sarisa o kun datilis para sa iban ang pwede mahimo nga cake? Tawag sini sarisa shortcake. Paano hibaluon sa report ni Romeo Subaldo? May makita kita bisan diin lang ang mga puno sang sarisa, datilis o kun aratilis. Kag masami, ginakuha ta lang ang bunga kag ginatimo. Pero pwede inigali mahimo nga ingredient sa cake. Ang proseso sa paghimo, ginpakita ni Chef Mayseline Puentespina Resultay sa Tilaw, isa ka cooking demo nga kabayad sang kinalipay sa Isabela 2022. Ang mga natipon nga sarisa, ginpainit sa kalaha kag gibutangan sang brown sugar, tubtub nga mag-caramelize ang kalamay. Prepare siya with sugar, no water. Okay. Then, ginag-add on kasang acid. Acid like lemon, calamansi, or vinegar. Parang ma-preserve siya. Ginbutangan sang lemon juice. Sa nag-caramelize na ang tanan, gin-set aside na ang syrup. Gin-apply na ang confit sa cake para hindi mag-dry. So, ginabutangan natin sa sarisa confit yung ato ng cake para ma-absorb niya ang flavor. Para hindi siya dry. Nalingaw ang mga pumuluyo samtang nagalantaw. Kaya wala sila makahibalo nga pwede gali ibutang sa cake ang sarisa. Kaya naman to sarisa sa inyo mga lugar? Damo? Tipidi ka magamit gali mo? Kabalo na ka muna nga ginagamit sa pagluto? Ice candy. Ice candy? Agugo mo ng ice candy? Sarisa ka kakahoy sa balay nyo? Niyara yung damo. Siya brown mo na tapos ni? Basit pala ako mas namin hindi ko magin malipatan mga ayoko bala ko mayara ka mo ano ni gani module. Module. Gin-frostingan, ginbutangan sang isa pagig ka-layer, gin-applyan sang toppings kag frosting. Nahumana ang sarisa shortcake. Sunod sa kay Francis Ryan Pabianya, katapos ang Local Culture and Arts Council sang Banwa, luyag nila nga mag-share sang recipe nga ang main ingredient makita lang bisan diin sa Banwa. Concept sa matangkis nga yung matangkis nga tao, may matangkis nga vegetable flavors na may nga diri sa Isabela, sa Isabela. So, we try something sweet, something nga daw hindi man kalipatan, makita talang sa diri mismo sa Bana sa Isabela. Siyempre, hindi kompleto kung hindi matilawan ang sabor sang sarisa shortcake. May maswerte nga birthday boy nga una nakatilaw upod ang alkalde sang Banwa nga si Mayor Irene Montilla. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Anong sabor? Namit may konting aslom jutay. Oo. Hindi yung sobrang tamis. Tapos creamy yung topping. So namit ang combination, namit gid. Masunod naman nga igatudlo ni Chef Celine ang pesto sauce sa pasta nga himo naman sa kulitis o kun spinach.